Kulitan sa kahanginan, magplaster na para ikaw ang may mabalan. Kulitan nga seryoso, kagwala na planuhan. Dire lamang sa bago nga segment nga Kulitan ni Madam. Kamusta, kamusta mga ka-short? Kamusta ang medyo mabugnaw nga kagabihon? It's nice to be back fresh in the flesh. Dire lamang sa Short FM 101.5. Bawa ka namin lamang kay tungod nga kanina paghaling ko to sa balay-malay ko. Abi kuya, wala nagaulan. And apparently, pag-abot ko dali sa studio, ay basa ang duta. The first lang sang akon nga hita. Ay, wala ka. Sa ato nga mga bisita sa mga gabi, welcome na welcome sa ato nga programa ni Madam Orion. Baka medyo malatingol ko today, ha? Pero okay lang na. Sa ato nga mga ka-short era, ano man ang ginaubra ninyo sa mga gabi sa diin, makamunga parte sa inyong panimalay, mapaluson, Visayas, Mindanao, especially diri sa Iloilo. Welcome na welcome din sa ato nga programa sa Kulitan ni Madam. December 1, mga ka-short, eh, ano plano? Boambot na lang, mga konsumasumaho nato ni ngaton nga mga ngatulog, 24 dias na lang, Christmas na. Gani in behalf of the Short FM family, we would like to offer this song to all of you. Yes na yes! Sana ni sa mga may mga ubra. Te wala kita da. Christmas bonus is near. Ang iba yung nakabato na sila sa mga ihado kag ihada. Sukta na si Ninong kag sininang alert. Mo na lamang kabay patani nga nakabato na kamo sa inyo nga mga pamaskwa sa subong nga tuig. Kun wala pa, o tisak pa ko dyan, lihog lang. But anyway, sa ato mga ka-shirt once again, 24 tulog na lang, Christmas na. Gani happy Christmas sa tanan-tanan. Shoutout kita gali kay Teacher Ivy Marie Cruz, kay Aaron Ray Pastolero de Chos, and likewise kay Gino Junio, kay John Kester Manderico mayong gabigit. Kaginaayogin ni Madam Orion for tonight, kung pwede ma-share nato ng ating nga video para mas madamo kang nga mga Ilonggo ang malingaw sa ating nga programa. Wei Xiao, advance Merry Christmas dira sa inyo, sending love from ano? Nompen. Ang Nompen, di na sang Nompen, Jan Paul? Cambodia? Kung sino ka man, bala ka na. Anyway, pa-shoutout ko na rin kay Manina, yako nung Merry Christmas, alin kay John Kester Manderico. Sa ato nga mga ka-short, galing ka na sa ulog sa ilang akadlawan, subong adlaw, December 1, 2022. Happy birthday kay Alin De La Cruz, kay Sir Nathaniel Juneo. Happy birthday! And likewise kay Joanne Ibacuado, kay Loro Mardonguines, kay Justin Dumayas, kay Butchok. Happy birthday sa akong nga former students, kay Adrian Oxon, kay Joanne Pirocho, kay Ma'am Karen Almeda, kay Ma'am Rosario Harjolin, or Sally Harjolin gali, kay Bonnie La Postre nga nagasaulog sa iyang kadlawan sa bunga adlaw. In behalf of the Short FM family, we would like to offer this song to all of you. Happy birthday to you. Happy birthday sa tanan nato ng mga pinalangga nga nagasulog sa ilang kadlawan subong adlaw December 1, 2022. Kung may handa, bongga. Kung wala sang handa, hoy. Importante buhi ka. Happy birthday. Ay aragoy. Sa ato nga mga ka-short, nag-aamat-amat na tipo ng ato nga mga ka-short sa subong gabi. Gani, share-share na sa ato nga video. Ang bali si Roger, kapula ka imo nga lips. No, it's just an effect. Effects na dada. Gino Juneo, mayong gabi sa imo. Sa ato nga mga ka-short dira, subong gabi, may ara kita nga dinapit naman nga bisita nga kung sa diin. Ang iba ni sa inyo, guro, kilala ni siya. Ang iba ni sa inyo, kung ni kilala, tidugay-dugay, makilalaan nyo na siya.
ko ang vote. Mapasubong agab eh. Mahambal kita nga. Mabuking. Tanagin man bala ko may love life siya. Kung sino nga ito nga-bisita sa mga gabi, gani invite-invite ng iyong mga family. Marian de Pasukat kay Gloria Betito Montifreo. Sa mga ka-short ko nila nga nagtanaw sa ato Facebook Live. And likewise, sa Short FM Dumangas kag sa ato nila sa May Radio Bandera, Pasay City. Maayong gabi. Sige na, makasulod ka. Sige na, ara na siya. Ara na, ito yung bisita. Alert na pala, share, share na sa ato nga video sa mga gabi. Palapit-lapit ka din uno yun, ha? Dira ka, kagwapo, kabisita, kukaulugot. Live na live, mga ka-short. Student leader sa Dumangas National High School, kag Subong. Student leader sa West Visayas State University. And at the same time, very active bilang isa ka Red Cross member, Mr. John Paul Supapo! Mayong gabi po po, JP. Mayong gabi, madam. Kag sa tanan niya nagalan daw sa imo nga programa. Mayong gabi, Supapo. Kanami, katingog. Ako lugot. Actually, ang ato nga bisita sa buong baho pa Manila. Uy, di man. Madugay-dugay, mabalaan nyo na nga nagambal. Ako nga baho sa Manila. Anyway, kamusta na si JP? Bumayo, good madam. Ginkantuan ko din mo programa. Halin pa ko sa eskwilahan. Baho ako van, hindi baho Manila. Baho siya van. Sa ato na mga ka-short gali, si John Paul is a basing iban sa inyo dira sa ato tumalan on. Likewise dira sa Short FM Dumangas. Si John Paul is a ka-student leader. Tama. Isa ka Red Cross member na very active gin. Ano ba gina mga luwas sa gin pang mention natin? Ano ba gina mga ginaubra ni John Paul? Siyempre, sa eskwilahan, ang officer kita sa mga different organization, no? Ang sa ato nyo, kurso, mayra kita sa organization, ang 3S Society. Mayra man kita sa 4th year curriculum sa Bilog ng West Visayas State University. Officer, may gato kadamo lang, ah. Wow. No, medyo. Ako na mo gali, in short, gin pindak mong tanan nga offices. Hindi man yun. Oy, Gino, ano nga love story ka da? Oy, muno pa kami ang love team, Gino. Anyway, sa for sure ang ato nga mga tumalanaw sa buong kag ang listeners natin by Short FM 101.5, Mr. JP. JP, tawag ko sa imo. Nunoy, ipakilala sinubala si John Paul Supapo. Sa liwat no mayong gabi sa tanan, no? Si John Paul Supapo, taga Barangay Managit, diriman sa Dumangas. Dumangas, syempre, nag graduate kita sang high school asang elementary dito sa may Bantod Managit Elementary School. Kag dito kita nagtapos ang aton nga junior high school sa may Dumangas National High School. Special science class pa sa dito sa SPE na. Tapos dira man kita nag senior high, maestro ta ka madam. But dosubong ko na feel bala kadto tigulang kuya. Ito pa tanay na kita dugay-dugay sa may eskwela. Gani. Alay, si dugay-dugay mo talaga sa eskwela tapos ako pa-retired na. Hoy, di ba nakalayo pa man ako mag-retire mga after pila pa 30 years pa. Ah, madugay pa madam. Oh. Anyway, boka namin si John Paul is a native sa Bantod. Ano na Bantod o Bantod Managit? Oh, arit para tao ano para mak clear sa tanan. Oo. Ang Bantod Managit, ano na siya, eskwilahan, elementary uh-oh school. Pero ang Bantod, lain man ang barangay. Ang Managit, lain man ang barangay. Bali, ang Bantod Managit, ginung elementary school, ginupod lang ang duwa ka barangay. Sakto, madam. Okay, kasi sa una, nagka-confusing ko, ano yung Bantod Managit nga barangay, ngaligalingin ang banks ko bala. Kaya kung hindi kayo nakasaboy pirmi sa inyong lugar, dumasala, kagidman. Tapos si John Paul, ikapila sa mag-utod. Ikatatlo sa limang mag-ulutod. Oh, pila ang laki, pila ang bayi. Tatlo ka bayi, duwa ka laki, madam. Kamusta ang kwanyo subong tanani ang mga ikatatlo ka, di ba? Ang duwa professionals na. Ang duwa puro maestra dito sa isa. Ah, puro maestra na. Subot siya, may linyada ka mo sa pagka-maestra. Dawa mo gid na, madam. Tinga ang si, ano, yawan hindi ba ito na maestro? O, nagpulis siya. Para dulain naman. Mukhang sa imo. Anyway, ang pamangkot namon sa bunga gabi kay Tegan invite with ni si John Paul. Kay gusto ko mention diyan naman, ang point of view naman sa isa ka mga student leader, katibalaan natin, nga suwabi nga student leader, tama, gikakapoy, very tiring, tapos at the same time, tama, ka-demanding sa time.
paano nagsugod ang imong career bilang isa ka student leader? Umayo gid niyo pamangkot, madam. Siguro no, ang pundasyon gid sang student leadership journey ko, syempre nagsugod gid sang panakita ko sa ano, sa amon panimalay. Kung maayo ang pandumalaan sa inyo balay do, na-adapt mo naman lang bala. Hasta nga nag elementary do na involved kita sa mga ulo election sa ispilahan. Do na enjoy nato ng pagiging isa ka student leader. Pag high school dito pagid nag-enjoy pagid kita na elect kita bilang SSG officer. Naging SSG president kita for 2 consecutive terms, madam, dito sa Dumangas National High School. So daw dito gid nagsugod ang tanan siguro, no. Abali amo ginagiadragig, hindi man galing nga silingan nga golpeada lang, nagtuhaw lang sa sirkulasyon sa imo kabuhi ang pagiging leader. But si ganon, even elementary nagasugod ka na. Yes, madam, halinsang elementary. Of all the quite kadamo nga mga extracurriculars nga available, elementary, high school, college, nga student leader gid yang gitripan mo ya. Nga wala ka nagkadto sa mga varsity, wala ka nagkanto sa mga saot-saot, sa mga kanta-kanta, nga student leader yung natripan mo. Natripan, gijang term. Siguro no, do kalain lang man gid nga passion nga nakita na to. Nga do mas kadamo sa aton pwede mo ubra kung harakin sa student leadership. Kumbaga do, mas nakita na to ng self na to nga nag-grow, nag-learn kita samtang gina-ubra mga bagay nga gina-ubra sa isa ka student leader. Hambal mo learn and grow. Yes, madam. Aside sina, ano pagid ang na-benefit mo bilang isa ka student leader, siguro makasiligat abi sa imo bilang personal towards your school, school life, ano mga benefits nga nag-gain mo so far? Yes, sa aton nga life siguro do kadamo gid sa aton aton yung mga lesson, mga practical nga mga responsibility nga ginapang-ubra naton sa ispilahan, sa community, duga ka-adapt gid sa naton sa aton nga kabuhi. And at the same time siguro another aspect pagid sang benefits ang isa ka student leader, no. Kwan lang need kumbaga daw bonus na lang gid sa aton siguro. Kisa makalibre-libre man kita travel sa kung diin na kita makakadto. Wow. Speaking of travel, dira lang kada makadto, ana kadto ka excited kay ti from the pandemic time sa nan excited mag-travel. Recently din ang pinaka latest mga travel as far as student leader is concerned. So may ano, so may Pasig kita, madam. Nag-ano ka pag pautaw-uta. Dira stress kita pati. Pati nag-attend kita sa isa ka training na gin-organize ang Red Cross. Red Cross. Wow. Asa luwas sa Pasig, diin bagay nga mga lugar ikaw naka-visit. Even siguro mga bagat within Abi Western Visayas, nalibot mo ng bilog ng Western Visayas? Ang Antique na lang, wala na ito nakantuan sa Western Visayas. So basi, may mapa Antique da. Liog lang sa Red Cross. Basi ba ito dito? Taga-short. Matiyan ko taga-short. Giguro. okay. So Antique na lang. So outside Western Visayas, di ka pag naka-travel? Naka-Cebu kita, naka-Bohol, kag naka-Manila man. Wow, kanamin. Kang being a student leader entails time, entails ang gitawag natin nga mabutang man sa alang-alang ang imong academics. How do you manage? Baka mo na lang siguro ang ginapasalamatan natin, madam. No, kayo daw sa pila katuig nga involved kita sa student leadership, bala natin nga dubudlay gid sa bala. I-juggle ang mga bagay-bagay. Pero natingwaan man nato na manage gina ito maayo. Siguro kwan lang ang kabalo mag-prioritize kag mag-amat-amat ubra sa mga responsibilities. Oo. Hambal mo kagina, kadamo-damo ka mga organisasyon nga napangkaptan mo na kadtuan nato sa buong West Visayas State University. Sa tanan nga mga organisasyon sa inside the university, anong pinaka-paborito mo? Of course, ang Social Science Student Society. May ano dira. Basi may ara ka daguro ginatago. Aba, wala. Na ang Social Studies sa ano, Social Science Student Society. Student Society nga. Siyempre, ang organization is composed na siya sa mga BS Ed Social Studies students sa West Visayas. Classmates mo. Classmates kag mga juniors na mo. First year to fourth year ng Social Studies. Kumbaga, ang mga activities na natin niya ginapang-ubra, mga malapit gin sa aton nga mga kurso kag sa aton tagipusoon sa passion naton sa culture, arts, history daw amuna bala kag ina kag paginawakal ara ka sa Red Cross. Paano kaya nakasulod sa Red Cross? Kay actually sang una may ara kita nakilala nga taga Red Cross, no, nga nag-encourage sa aton kung gusto ko daw mag-establish sang Red Cross Council diri sa Dumangas National High School. Ang Red Cross Council na siya daw youth organization sa mga Red Cross volunteers nga youth sa ispilahan. So tigidis nga naton kag sa time ko as SSG president,
natuma na to nag Red Cross Council sa may Dumangas National High School. Okay. So good sina, doon naging active kita nga volunteer sa Red Cross dito sa may Iloilo, and because of that nakapartukod kita tanan nga public high school diri sa Dumangas na patukodan naton sang Red Cross Council. Wow. And at the same time no, naging active kita nga volunteer kag subong naging president kita sang Red Cross Youth Iloilo. Bilog nga Iloilo? Yes, madam. Ay, hindi basta-basta. Ari ay, ara ka sa Red Cross. Nag-donate ka man dugo? Yes, madam. Ika 6 time ko na nag-donate sang November. Ano, November lang. Ano ang mapayo mo pareha sa ako yung nahadlock mag-donate ka dugo? Oo, madam. Ako sang una nahadlock man mag-donate sang dugo. Pero sige lang. Tulok-tulok ko lang ang dagom kag siling ko. Wow! Doon madako-dako gin man ang dagom. Pero pag tuslok, doon kagat lang man gin ka sabay, madam. Ay, ang bored. Abi mo sa natutuod lang. Isa kag ginahadlockan ko gin pirmi ang dagom. Gin isang nga makita ko, bala mo gakapunaw ako sa dugo. Makita ko ya dugo ya lipong malipong kami patubuhi ginagadalagang nga dugo hindi ko ginakaya ya katanawon personal amo na nga damo na nag-invite sa ako nga madonate ka dugo hindi ko ya hindi so ambotado nang hindi man siya fear siguro kasi hindi man siya mahambal nga fear no kahit nabuta wala nung mani nga term bala basta hindi lang ko ano mag-donate. Pero siguro madam do ano na lang ado total sa dugo naman lang kita ti imuunta na lang panawagan no sa mga interesado nga mag-donate sang dugo kay daw kulang na gidang aton nga blood supply subong no. So gina-encourage kid ang tanan nga luyag mag-donate sang dugo nga kung gusto kung willing pwede gid ka donate dugo sa Red Cross. Ano ang blood type? B positive. Ay hala parehas kita. Nakabala mo tiwala ko nadlock eh magpaano wala akong mapaano pa blood typing kay diri malay ginatuslok tuslok mayamo. Pero nga ra ito yang diri kag itus diri kag ito tuslok malaho. Bombot na lamang ah. Hindi ko gikaya. Well siguro basi mahakop pa na yung due time pagit nga kaisog para mag-donate. Yes, kaya pag nilak no dinamo kino benefits kino when it comes sa dugo. Wala man ako eh, blood ah. Sa tanan nga mga program, sa tanan nga mga organizations nga ginakapta nimo way back then when you were in high school, junior high school, asa subong sa college, ano na dira ang nakaamasiling naton ang nag-test gid sa imo when it comes to projects na gin-implement mo, when it comes to programs na gin-implement nimo? Ang siguro madam ang pinaka-challenging gid nga nag-test gid sa aton nga leadership sa bilang isa kay estudyante isa kay youth isang sinilang pag-pandemic bala. Mm-hmm. Bala nato nakabudlay gid mag-implement sa mga projects programs bangod limitado ang aton yung mga hulag apang do hindi man nangin upaw ang pandemya no sa pag-implement aton sa program. Siguro diri gid sa Dumangas ang nag-establish ako sang Dumangas Youth Volunteers Organization. Kumbaga nag-implement kami program ang community pantry to bala madam okay, sa okay, una. Okay, do dito gid na test ang aton leadership e, kumbaga tubangon ta ang mga local government unit sa pagpa-approve sa aton yung mga permit ang sa barangay level no. Kag ang mga tao mismo kag sa paglikom sa mga donasyon bala do dira gid na test ang aton nga leadership at the same time ang pagiging accountable sa tao sa ilang mga donasyon. Subot sing anon during the pandemic time may ara ka nga mga circle of friends or the sino na brulig sa imo para matigayon atong matawid ninyo ang pantry program ninyo sa pandemic? Yes madam, kumbaga ang pantry gito do mga kabataan gito diri sa Banwas ang Dumangas siya ang nagsugod. Upod ko ang mga friends ko man nga mga youth upod ko sa eskwelahan do kadamo sa ila pero nakita ko gid kung paano man sila nag-enjoy sa mga programs and activities sila binagid sa pantry kay kadamo gid sang nakabulig madam. Anyway John Paul ginahay ko lang galing si Doc Diaz teacher ko na siya sa the masters ko subong from Roja City lo Doc may gabi. So but sa yung pantry program how long ang duration sa pantry program ninyo during the pandemic time? Yes, ang duration niya nagsugod siya sang May no. Pinatapos siya sang June. So mga pulo man ka barangay ang ato nakadtuan diri sa Banwas ang Dumangas. Dumadamo man, madamo kag malawig man ang aton nga pag-employ. So give the idea lamang sang aton nga mga tubalanaw at the same time sang aton nga mga listener. Ano na siya ang pantry program dati? It is pattern sa Manila man o kung may ara kamo nga sarili nga version. Ano ang nagakatabo inside the pantry program? Okay. So ang sa pantry program, syempre ang inspiration nato nang sa Manila ito man nga natabo nga kuha sang imo masarangan, kagahatag man sang imo man masarangan nga ihatag man. Makuha sang masarangan kag mahatag sang masarangan. Oo. Baliwala na siya yung tawag nga may price tag.
ah, wala, wala, madam. Balilibre na yata na. Uh-huh. Kung gusto mo yan maghatag, hatag ka. Pero kung wala ka yatag, wala man problema. Kung gusto mo lang yan magkuha kay kinanglan mo, mm-hmm, ikuha ka. Pero gina-explain ka rin natin sa mga gakuha. Nga kuha lang, sang imo nga kinanglanon for that day. Ah, for that oo, day? Oo. Kaya nga, ah, hindi siya daw shopping center. Nga pangwaon mo lang natanahan mo for one month supply, madam, no? For that day lang. Kaya nga, ah, ang, kumbaga, hindi siya relief, uh-huh, aid lang siya for that particular day nga matag naton sa mga pumuluyo nga nagakinanglan gid. So ang ginobra namon diri sa Banwa sang Dumangas is nag-coordinate kami sa mga barangay, mm-hmm, na kung saan nagapangayo kami sa Ila Bulig kung sinugid ang mga nagakinahanglan sa Ila Barangay. Okay. Amuna nga daw mas naghapos pagid ang amon nga pag-implement kay may mga active kita nga mga barangay nga nagbulig sa aton sa pag-identify sang recipient naton. Ah, may ara gali nga naka-identify nga recipient. May ara sang barangay nga nag-identify sang ila recipient, may ara man sang barangay nga nang invite nga makadto. You mean as in walk in? Yes, madam. ano mabudlay sa walk in kag sa may mga recipient ha? Ang siguro ang budlay sa may walk in kay ano, though ang iban nagakuha lang bala, no, ang iban wala man naton ginaano, gina-judge or whatever. Pero kisan na observe ra naton nga may ara nga daw kadam ugid ka ilan nakuha ang iban, may ara nagaabot nga wala nabilin. Okay. Daw mo na may gakaubusan, no. So ang advantage naman sang na-identify na daan is na na ano nato, napriparahan nato ng kadamuon sang tao nga. Sa bilo sa pantry program na how ano ang duration sina 1 hour, 2 hours or no. Ah, usually kung na-identify na sang barangay ang mga recipient, mga 30 minutes to 1 hour. Tapos transfer na kamo another barangay, yes, na naman. Another barangay. Wow. So, sa pag-manage sa pantry, sa imo nga social studies nga mga program din ang ano to nga society, student government. Kung ikaw sumasumahon mo ni tanan, anong imo nga leadership style nga nakita? Kung ikaw lang mag-analyze sa kaugalingon mo nga gina-portray mo sa imo nga mga members. Ah, ano gid madam, siguro ang delegation. Delegation. So, kay gusto naton hindi lang ako ang nagapangamot sa mga ulubrahon. Kinanglan ka balo kita mag-delegate sa mga responsibilities, mm-hmm, sa mga task. Bangod sa pamagi sina, gina-empower nato ng fellow naton yung mga youth. Hindi pwede nga suluhon na nato ng responsibility. Instead, tagaan nato sang responsibility para mangin aware man sila, mm-hmm, sa ubrahon. Hag kung wala na kita, I mean kung hindi na kita involved sa organization nga na, sila ang bili naman ang mapadalagat, yung mapadayon sa mga sinugutan. Kamusta ang pag-delegate sa work? Wala man sa mga members nga nag disairi or nagapanago, nagawakalagyo sa responsibilidad so far as your experience is concerned? So far, madam, wala gid. Kay siguro, depende man sa pagdala. Wow. Sana all ginadala. Tapos, ginpamangkot ikaw ka leadership skill. Kung ako ni Kaya, may gamay ka para mati sa aton subong, may tabalan ako kita subong. Ano pa para sa imo yung pinaka-importante nga value sa isa ka leader? Nagapati ako nung ang pinaka-importante yun nga value sa isa ka student leader is kung mayara kasang ginatawag nga empathy, mm-hmm, or empathy, no, kay lain gid ya kung kabalo ka mag-play sa imo ko galingon sa shoes ang iba nga tao, kay nga, mm-hmm, ang ma-implement mga programs and activities are all relevant kag responsive gid sa needs ng tao. Hindi pwede nga nag-activity ka lang para may ma-activity, but of course dapat ang activity mo is makarelate ang mga tao. Hmm. At the same time bala nga kinanglan nun nga batsyagun mo man kung anong ginabatsyag nila, hindi para sa nabalaan ko ito bala. Ara naman kita. Para kadaya. Anyway, sa pag-manage ang tao at your young age, mabudlay siya o kung hindi? Mabudlay, bangod bata pa kita, kag everyday siguro sa pag-manage nato naga-learn kita man sa experience naton. Kag wala man sang bagay nga pagsulod mo mahapos na yun. Tungga amat-amat sa padayon, nagaka-intindihan naton ang mga bagay-bagay kag mas nagahapos siya, pero sa sugod mabudlay gid. Given the point nga tanan-tanan ka mo may kanya-kanya nga respa nga personality, kabudlay mag-combine sa the same personality. Paano nimo ginasettle ang disagreements among you sa inyo nga organization? Kwan gid madam, communication. Istoryahan gid, no, kung anong makapamayo para sa tanan, kag at the same time compromise kung sino ang pwede ka adjust anay, kag kung sino ang pwede ka compromise, ma-compromise anay. Kumbaga wala man sang harm nga mag-try sa pag-istorya kung may disagreements gid man.
wala gid sang malain kung isa sa organization ma-compromise kay ang atong ginobra is for the best of organization, hindi for personal interest man. So far sa imo nga pagpungko sa imo bilang pila ka na katuig naga student leader nga volunteer ikaw, may mga criticisms man? May ara gid ini tagid malikawan siguro nga may mga nagagulo gamay nga mga basher. Mm-mm. May ara. How do you manage? Pabayaan lang. Ay, sana all mapasinsyoso. Do, hindi talang pagsapakon ng mga tao nga mga muna. Kay para sa akon do, kung ginobra ko man niya ang sakto, kag best kung ginobra ko, tido, para sa akon niya satisfied ako. Kay kung hindi sila satisfied, di, may nagamagay sa akon, if they have problem sa imo, it's not your problem, it's their problem. Laingi kami yung aduay. Kaya kuya, may basher. Ako yung ginapatulan. Bro, kasi ati daw malabot kita sa puntong ako. Last time to may basher. Hindi mo siya nga basher. At tirdugay na to. Mga before pandemic time. Basta. I know, pero may kagatanaw sa ako. Eh. Ay, syempre. So far, kundi habal mo kag ina, may mga positive, may mga negative criticisms. So far, kay sino kagid na ka-learn? Nga kasi ni kita nga, nangin ga biggest mo nga inspiration sa paghatag sa imo sang criticism. Sa paghatag sang criticism? Oo, may ara ba lang nga tao nga nagmarka kagid sa imo, given nga naghatag siya sa imo sang criticism, kagini mo siya as a source of inspiration? Dali lang, dukabod lang po ng damon. Kaya nga bago na ni Agina, doon napabayaan ko lang man bala, doon wala ko man sila ginasapa ko may basher. Pero siguro, no, kung sa amugid mo na nga pamangkot mo, madam, ang nagatagid sang inspiration, para kag-motivation sa akon para magpadayon, no, siguro, ano na lang, hindi lang ang mga nag-criticize, but instead, ang more on nag-motivate man sa akon, kag ang mga nag-inspire sa akon, labi na gid, of course, ang family, ang friends, ang mga upod sa organization, nga nag-push nga, ay no, nga gapati sa akong potential, nga I can do more. Mm-mm. No, if there is a kwan mahabag ka tayo buhi o kung patay nga klase ka figure nga nga inspiration mo on your leadership nga kwan nga journey, sino siya? Ang akon gid siguro yang ginikanan gid jamay ginikanan kay halinsang gamay ko do, family oriented gid be. No, na doon dira ko gid, dira gid ko na muklat nga upod ang ginikanan, tapos daw nakita ano wala sila kung paano nila i-manage ang panimalay, paano nila sila magpadako sa munti. Para sa akon, wala man iban nga icon of leadership, wala man iban nga dapat sang sundan ang akon nga ginapang-obra, kundi ang mga nakita ko nga gintudlo man sa amon. Always starts from the home. Yes, ado dira agad kaso good ang tanan. Ako sa bagay man. What if yakon wala kaya balay? Sibila ina man ang isa. Sa imong experience bilang isa ka leader, young leader, so far ano ang pinaka unforgettable memory mo nga ma-share mo sa amon sa buong gabi? Yes, siguro ang pinaka unforgettable nga memory gid nga ma-share ko is that ang hambalan ka bala sang fellow mo nga student leader sang una nga manghud-manghud mo lang. Naging ikaw gid ang ilang ginimo nga inspiration para magpadayon man sila sa ilang mga student leadership journey. Do ka na ka-fulfilling lang ginambalan kanila nga isa ka sa naka-create sang impact sa ila kabuhi. Oo no. No, do ka satisfying lang bala. Do out of words of ano of ano nga ma-describe mo sa amo nga feeling. Do wala mo man bala gina-expect nga ihambal nila, pero kay total upo dahil man kamo inobraw man ang imong ulubrawon. Kay gali ang imo nga small act bala nakitaan nila sang inspiration. Oo. Oh, kay kaagi ko na anay last time na siya, hindi man nga last time dugay na kay mga 2011 pa na bala. Alam ba na kami bala kami mga graduation bala. Ang mga gina-expect mo yung mga tao, tinaga-grid, pero may ara gina kung kaisang someone wala mo gina-expect, ay naghibigid ko yan. Saktoy na madam. Oo. Kay tido ara bala nga makambal ka nga gamay lang nga butang. Dula ka mag-inagambal gani nga may ginatag ka nga dako sa inga kwarta o kung whatever nga help mag extend. Pero do dako gina pagpasalamat ya sa imo. Yes, correct. Oo, pero nagibi ako to ya kay ang tiil ko gitapakan. Joke lang. And then, Ari Pagiday, sa imo nga leadership style, ano ang pinakadako mo nga na decision nga naubra that impacted sa bilang organization or sa imo bilang isa ka tawo? Ang pinakadako mo, yung pinaka-hard nga decision mo nga ginubra? Siguro, no, ang pinaka-hard nga decision ko nga naubra is that ang
pagpili nga mag-kwan lang, nga mag-obra lang programs and activities. Pero may problem, like, natabobi sa points ang ako nga life. Wow, drama. Sige, sige. Nga, doon halos ka, da Sabado, Domingo, may activities na lang ko, nga gina-obra, doon muna, bala. Like, dito na lang ko permiso organization. Uh-huh. Like, doon wala na ko time for myself and for my family, kag sa balay siguro. Kag, siguro ang question nga, anong impact yagid sa organization, siguro dito ko ginambal sa mga upod ko nga, kinanglan, you need to set time for yourself and you need to set time for your family. Because, because not all the time, you should be involved into these programs and activities. Because there's may time gid para sa muna nga mga bagay. Kag may time gid dapat para sa imo kagalingon. Kay, mas importante nga ginavalue mo first ng imo self before ka maghatag sa iban niya tao. Kaya ara, bala kami pa na-overwhelm ka na sa mga activities, na-overwhelm ka na ka-schedule, na-overwhelm ka na ka-play, so kaysa may ginakalimtan na kita. Yes, correct. Oo, ako, never. Kagina, nagsugod kita katong nga programa, ginwakal mo ang soksay, of nga nakalabot ikaw nga mangin isa ka maestro as a soksay nga major. Ano na ang sino nag-trigger or sino nag-inspire sa imo to join on that circle? Bro, halin ba, amot lang, do halin sang elementary ako, do gusto ko kanya magmaestro. Tapos do, o totoo, tayo matapos. No, do gusto ko kanya magmaestro. Bisan tuod niya kabatian ko nga, hindi magmaestro, kaya mo na yung ulubraho, kaya mo na yung maiswildo. Pero wala, do nag-enjoy, gito kuya B, siguro sa field sang teaching, nakita ko mga right. Maestra nga do, ka-importante sang ilang nga role. Kag sang elementary ako, BTM klase sa Hekasi pa to sang una. Hekasi pa sang una. Mga magagandang tanawin sa Pilipinas, mga history ng Pilipinas. Do nag-enjoy, gito ko sa mga muna nga mga Do, ang guwa mo galing doon, nag-tour ikaw sa sulod sa libro, doon natripan mo yung Oo, natripan yung essay. So, dito siya yung nagsugod. Dahil lang, pag-apply mo sa WIS, is that your first choice? First choice, madam. Ang second choice mo is? Is, maestro man yapon, Filipino major. Pero ang third choice ko, broadcasting, so masi pwede ko di ka program. Ay, bulus din sa sakon, galing. Ako, kaya pala mo, kadamok ako kaya mga naatubang ng mga ano, ng mga tao man, kapamangkot sila sa permisa ako. Anong tawag sinigani, nga kurso ang gusto mo i-advise sa ako? Silingko, kung may kwarta ka, hindi ka magmaestro. Hindi ko ginambal nga ang pagkamaestro ka pamaestra para sa imo la. Wala na ya. Hindi nyo kapag don't put words on my mouth. Check. Pero kay nakita, nakita ko sa ako niyang experience ya. Kung manubo, pasensya mo. Bawni, baligya ka na lang sa inyo eyes. Sakto na, madam. Hindi, especially kung ang imo atubangon, bata, subong pangadaan, subong damo-damo, damo-damo layi, nga para lang sa bata, ang mga maestra, wala na. Ang guwa namo na sulod yung mga maestra, dekorasyon. Ang na iya. Wala ka na, lukad sa amo na nga konsepto. Do wala man, excited na ko gani nga magsulod, madam. Welcome to the teaching world. Natawon ta kung dihin ginasta. Pero ate, pero kung ma-learn mo, actually, sa una, na-learn ko love ang teaching. Sang ara na, actually, sa una, nahuya pa ko na tawagon niya, sir. Kahit ibalad ko nga, ma'am. Hindi ah, nahuya ko tawagon sa una nga, sir. Kahit ara ba lang, wala pa maanad ang dulunggan mo. Nakat-learn ako gadya nga i-love ko ang teaching sang ara ko sa private school. So given that chance, abi kay ti wala na sa akong daing nga mga kwan nga mga script. Given that chance, adin mo una gusto mag-practice ang profession mo if in case. Sa public or sa private sector. Sa ano gid siguro madam? Nami gid siguro nga nabatian ko bi sa mga senior manamon. Adto nami gid nya training ground ang private school before ka magsulod sa public school. Oo, tapos paglabot mo sa public school, culture shock. pero hindi man niya siling ay muon lang niya training ground no ang ang private institutions kay nagmi actually opportunities nga ginatag sa actually, private to, institutions. Actually to kun ara ka to JP sa private school do ara ba lang ang tanan nga gina-expect mo sa isa ka estudyante ang tanan nga gusto mong i-deliver sa isa ka estudyante ara sa setup sa private setting. Correct man na-observe man na naton nga mas
kumbaga hindi taman hindi tagi niya madinay nga daw damo gidya sang mas privilege gidya ang private institutions kumpara hindi nga but sigalon nga ginaano namo na ginahambalang hindi ka magpala enroll sa public school. Ang punto natin is the training nga ginahatag nila kay ti given the fact nga mas gamay ang estudyante sa private school compared sa public school. Wow. Natawa niyo ba lang si Sir Ralph halin sa private school? Di ba lang? Halin sa private school, kita mo na ka. 5 years ako sa private school. Galing kay dito, manaubos ang ako niya, pasensya. Check. Bala na kay sudyante ko. Anyway, John Paul, as our closing sa aton nga discussion for tonight, ano ang mahatag mo nga mensahe sa mga estudyante? And then at the same time, sa imo nga mga sa mga aspiring student leaders sa mga masunod nga henerasyon. Alright, madam. So siguro sa mga fellow naton yung mga estudyante, no, balaan ko nga mabudlay gid ang sitwasyon naton sa buong pandemya. Hindi makapos mag-eskwela nga lululimited face-to-face o online sometimes. Pero panamdumon lang naton nga ang aton nga ginaubra subong ang kabudlay will all make sense in the future. Kag it's okay to pause, but it's not a reason for us to give up. Kumbaga, there are so many things that we can do today and we need to do things that will make sense in the future. Yeah. And sa mga aspiring student leaders, no, do not be afraid to take your first step because everything starts when you take your baby steps, no. Tira gid nagasugod ang tanan. Exacto gid. Ay, abot ka namin. Pero, ang aton nga gatawag naton nga na serious talks na gaungtad na sa buong gabi.